May nga po Negros. Inen DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update kami live via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Tumabatian ba kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyan na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Manukan Country, ipasirad-an na sa syudad sa Bacolod sa buwas nga adlaw. Fivox na pagwas ang advisory nga posible maglupok liwat ang bulkan Kanlaon bangod sa nagapadayon nga ground deformation. Landslides nagluntad sa Santa Catalina, Negros Oriental sa weekend. 4 ka mga barangay apektado. Minor de edad nga natudlo ko upod sa nagkuha sa bata nga babae nga na-missing sa Talisay City, patay sa pagpaliro sa Bacolod. Ag sa good vibes, saksihan ang palumba-lumba kamang sang mga babies. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, LPA sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang naging isa na kabagyo pero wala ini isang epekto sa pungsod. Pero panibago nga pagtipon-tipon sa mga panganod posible mangin isa pagid ka LPA. Ang gina-monitor nga low pressure area sa sang Philippine Area of Responsibility sang weekend ang nangin isa na kabagyo pero hindi ini makasulod sa pungsod kag pakadto na sa Vietnam. Sunod sa pag-asa, wala ini sang direktang epekto sa Pilipinas pero iya ini nga pabaskugo ng habagat nga mo naman ang nagadala sang ulan sa western portion sang Southern Luzon, Western Visayas kag Mindanao. Gani ginapaabot sang pag-asa nga mangin maulano ng panahon tubtob sa Miyerkules sa Western Visayas nga nagalakip sang Negros Occidental. May panibago nga pagtipon-tipon sang panganod nga gina-monitor ang pag-asa sa eastern portion naman sa Mindanao kag ini ginapaabot nga mangin isa ka low pressure area. Sa number 9, may rollback kay patuman sa presyo ng produkto petrolyo sa buwas nga adlaw. Matapos ang 4 ka semana nga sunod-sunod nga saka sa bilis ng produkto petrolyo, may patuman nga rollback sa buwas sa mga oil companies. Base sa announcement sa mga kumpanya sa langis, 60 sentimos ang rollback sa kada litro ng gasolina, 95 sentimos naman sa diesel kag piso kag 15 sentimos sa kerosene. Sunod sa Department of Energy, ang pagdubo sa presyo sang gatong ang tungod sa pagdamo sang oil production sa US kag ang lower consumer confidence sa China. Sa number 8, katapos ang Transport Group nanawagan sa pagpahalin kay Bitaw Head Patrick Lacson sa ginpatigan nga rally sa atubang sang BCGC. Sa atubang sa Bacolod City Government Center, liwat nga nagtipon ang katapos ang Kabacod Negros Transport Coalition o Concanetco agod ihinyo ang pagdialogo kay Mayor Albi Benitez. Kabayan sila panawagan sa ginpatigan nga State of Transport Address ang pagpahalin kay Bitaw Head Patrick Lacson nga ila ginaligar nagpasilabot sa nagaluntan nga komplekto sa tungasang Churet Corporation. Sunod sa alkalde, kinahanglan pa mausisa ang natabo nga pagtog kag pag-impound sang bitaw sa mga modernized jeepney sang Churet nga damlagin kabig nga carnap vehicles. Si Benitez ang nagpatawag na sang Transport Summit agot matagaan kasulbaran ang mga konflikto angot sa ginapatuman nga jeepney modernization program antes pa man ini makaapekto sa mga pasahero. That has already internally been discussed. I have not heard both sides. No, kabutlay na kung isa lang ginapamatihan tayo as a process of being fair and making sure na may due process. No, pamatihan ta all sides. And the way to do it is to have a proper forum where we will call all parties involved and we will make a decision based on that forum. Sa number 7, alkalde sang Silay City gahatag ang 25,000 pesos nga reward money sa informant matapos nga ma-recover ang kawat nga amorsolo nga painting sa Ophelia Museum sa Silay City. Handa si Silay City Mayor Judith Gallego nga ihatag ang 25,000 pesos nga reward money sa impormante nga nagbulig sa National Bureau of Investigation agud maaresto ang mga persona nga nag-uyat sa ginkawat nga painting sang national artist nga si Fernando Amorsolo sa Ophelia Museum sa Silay. Ang among kantidad na gintanan sa alkalde halin sa iya kaugalingon nga kwarta sa tuyo nga mapadasig ang paglubad sa kaso kag pagbalik sang painting sa Ophelia Museum sa Silay.
Hulyo 11 na aresto sa entrapment operation sa Quezon City sanday Ritz Chonaching Castro kag Donesio Sumailo Escobia nga amo kuntani ang maga-deliver sang Mango Harvesters painting sa manugbakal sa balor nga 3.5 milyones pesos. Ang ginbaligyaan sang painting ang nakigangot sa ABS-CBN News kag nanugid nga sa iya gintanyag sang isa ka abogado ang amo nga painting gani galayon ini nga kung gani gilayon niya ginplano ang isa ka entrapment operation. Ang duha ka suspect pasakaan sa kaso nga pagsupak sa anti-fencing law. Ginausi sa pakaron sa NBI ang partisipasyon sa abogado sa natabo nga krimen. Nagapabili ng painting sa paghinakop sa National Museum. Sa number 6, minor de edad nila tudlo may kalabtanan sa pagkuha sang bata nga namising sadto sa Talisay City ang gintiro patay sa Bacolod. Patay sa pagpaniro sang wala pa makilalan nga mga persona. Ang 12 anyos nga lalaki pasado las 3 ang kaagahon sang Sabado sa corner sang Quadra Locsin Street sa siyudad sa Bacolod. Ang biktima ginatudlo nga isa sa mga nagkuha sa 5 katuig nga bata nga babayi sa Talisay City sang July 1 kag nakitaan sa Lasal Avenue, Barangay Villamonte sa Bacolod sang July 2 sang kaagahon. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Elmer Bonilla, igos ang bala sa ulo ang gintunaan sa kamatayon sa menor de edad. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP, ginlabayan lang sa isa sa mga suspect ang biktima kag gintiro. Sunod sa PNP, naga-coordinate na sila sa mga commercial establishment nga malapit sa lugar sang krimen nga may CCTV para malantaw kung anugid ang natabo kag para makilala ang suspect. Ang biktimang taga-barangay Singkang Airport kag ginapatihan may problema sa paminsaron. Sa number 5, legal na karon na ginapanag-iyahan sa probinsya sa Negros Occidental ang Mabucal Resort and Wildlife Sanctuary. Kaya ginapaabot ang duga nga mga improvement sa resort. Sa isa ka seremonya kay nasang aga sa Social Hall sa Provincial Capital, in-turnover sa Department of Environment and Natural Resources Office sa pagpamuno ni Pedro Joan Nathaniel Hirangaya ang special patent title sa probinsya sa Negros Occidental para sa mga 24 hektaryas nga duta nga ginaokupar sang Mambucal. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, mangibabudlay sadto ang pagkuha sini pero karon yara na lamang sa level sang Pedro ang pag-issue sini. Inapasalamatan man sa gobernador ang sadtuan ay nagsugod sa proseso para matigayon ang pagkuha sang special patent title. Pila sa ginapaabot nga mga improvements sa kay Lacson, amo ang mga high-end villas nga tuyo mag-attract sang dugang mga turista kag boating sa lagoon. Damlag pa, tigayon nga nagbakal ang probinsya sang duta agud makatigayon expand ang Mabukal. Ginsilingman ni Lacson nga ang turnover sang special patent title nagapakita sa mga initiatives ng gobyerno probinsyal nga maamligan ang palibot kasubong man ma-promote ang sustainable tourism kag paglakip man sang community involvement. Sa number 4, voter registration sa Comelec Bacolod ang suspended subong adlaw hasta sa July 17. Ining base sa directive sa Election and Barangay Affairs Department sang Comelec. Suno kay Attorney Trinio Canya, mag-resume ang voters registration sa Comelec Bacolod sa July 18. Ang Bacolod ARB may igahir nga masobra sa 18,000 ka application. Humalin sa application for registration, transfers from other cities and municipalities, application for transfer with reactivation kag iban pa. Sa number 3, landslides nagluntad sa Santa Catalina, Negros Oriental. 4 ka mga barangay apektado. Bangod sa mabunok ka ulan, may nagluntad nga landslide sa banwas ng Santa Catalina sa Negros Oriental sang Sabado. Diri sa may barangay San Francisco, may mga salakyan nga na-stranded sa dalanon kasunod sa natabo nga landslide. Sa record sa Disaster Risk Reduction and Management Office, 4 tanan ka mga barangay ang apektado sa pagtiphag sang duta. Wala labot sa San Francisco, apektado man ang mga barangay sang Manalungan, Nagbalayi, kag Talalak. Temporaryo nga wala malabyan ang dalan bangod sang duta nga nagtumpok sa dalan, pero galayon man nga nahawanan ang dalan kag subong malabyan na liwat sa mga motorista. May isa ka pamilya nga gin-evacuate bangod sa natipag nga duta sa Ilabalay sa barangay Nagapalayi. Inausi sa pakaron sang DRMO ang iban nga mga nabukid nga bahin sang banwa kon may dugang pagid nga apektado sang landslide. Wala naman may gin-report nga nasamaran sa amo nga insidente. Sa number 2,
FIVOLCS nagpagwa sang Canlaon Volcano Advisory nga nagapahibalo sa publiko angot sa posible liwat nga paglupok sa bulkan bangod sa nagapadayon nga ground deformation sa sulod sa bulkan. Base sa advisory, ang padayon nga monitor sang FIVOLCS nagadamo ang paghabok sa idalom nga parte sang bulkan. Humalin pa sang 2022 ang ining obserbasyon nga nagapakita nga may malawig na nga build-up sang pressure sa idalom sang bulkan. Kung basehan pagid ang mga volcanic earthquakes, pagdamo sang ginabuga nga sulfur dioxide kag ang ground deformation sunod sa FIVOLCS, indikasyon ini sang magmatic intrusion sa idalom. Gani nagapaandam ang FIVOLCS sa nagadako man nga posibilidad sang liwat nga paglupok sang bulkan. Naga-remind ang FIVOLCS nga napaidalom sa alert level 2 sa gihapon ng bulkan Canlaon. Wala sang tawo dapat sa 4 km permanent danger zone. In kaso mag-ashfall, ginabisuan ng publiko nga manabon sang basang nga tela sa baba kag ilong. Hindi man pwede makalupad ang anuman nga aircraft sa ibabaw sang bulkan. Ang mga nagapuyo sa idalom sang bulkan, ginapaandaman batok sa posibilidad sang lahar kag muddy stream flow. Padayon ang hugot nga pag-monitor sa bulkan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Subong na ang last day sa pag-operate sa Manukan Country sa Bacolod City. Bangod buwas nga adlaw, igapasara na ini sang LGU sa Bacolod City. Handa naman ang syudad sa Bacolod nga tagaan sa prioridad ang mga empleyado sa mga tenant sa Manukan nga paubrahon sa temporary facility sang SMPHI. May report si Nico Delfin. Wala na sang planong Bacolod LGU nga magpalabot pa sa Hulyo 22 ang pagpahalin sa mga tenant sa Manukan Country bangod buwas na ang ipatuman sang City Legal Office Enforcement Unit nga pagpasira sang Manukan. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga wala nagsunod ang mga tenant sa inestoryahan angot sa ginhatag nga extension bangod wala sa gihapon bisan isa sa ila nga nagsugod proseso para makasaylo sa temporary facility nga gintukod sa SM Prime Holdings Incorporated para sa ila. But obviously daw wala man sila gaano magsunod sa compromise agreement kay takot pag ito sila sa mga mga posters na manilawat, mga tarps na manilawat. So the city will enforce the road closure and the closure of all Manukan. So I've asked our BPLO kung pila ang mga employees sa atong mga Manukan tenants. Nagagawa na mga 61. No? The city will, through of course clearance from City Legal, employ these people to run ang temporary nga Manukan Place. Ginsugura na kainas ng Bacolod Traffic Authority Office ang pagpasira sang Father Ferrero Street sa atubang sang Manukan. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Jr. nga sa buwas ila ipautod ang linya sang kuryente kag tubig sa Manukan. Ti wala man sila willingness sa magsaylo, ti why na dapat ang extension eh. Since mavacant ang facility, ano yung muan? Ate, depende naman ako ano dason masunod na mabalaan na. Why hindi ko na makaano kung ano ang pag-imuon sa facilities. May plano nga i-offer ko no sa iba nga interesado. Ate, depende na ni Mayor kung ano ang di kung sa interesado lang na mo nga pinanawag mo interesado eh. Ginpalinto na sang katapos ang enforcement unit ang tanan nga mga tenants angot sa matabo buwas. Nakahanda naman ang katapos sa Bacolod City Police Office nga magatag sang assistance agod mapasiguro ang kalinong sa natalana nga pagpatuman sang closure order. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa good vibes, mga babies nga nagaedad sa isa ka tuig nagpinalumbaanay kamang sa lobby sa Bacolod City Government Center. Kabahin ini sang pagsaulog sa Nutrition Month. Biyari ang report. 31 tanan ka mga babies ang nagtipon kaina sa lobby sa Bacolod City Government Center agod makigbahin sa tuigan nga kompetisyon ang Baby Crawling Contest nga nagahatag kakunyag sa pagsaulog sa Nutrition Month. Kanya-kanya diskarte diri ang mga nanay para magdaog ang ilang mga anak sa palumbaanay. May nagagamit sa ngalang panganan kag may mga iloy nga halos sila na ang magkamang. Suno kay City Nutrition Program Coordinator Laura May Clarin, ang baby crawling contest
Para sa babies nga nagaedad isa ka tuig, pamaagi sa Bacolod LGU, agud mababaskog ang kampanya bahin sa nutrition program. Hindi manabi malipod nga kada tuig, halos may pagsaka sa kadamuon sang undernourished children. Nalakip diri ang kaso sang stunted children. From 2023, we have 1,015 and this year, 1,426 ang ato nakita ang kabataan. Nga mga underweight, sa ron sina, nubo ang ilang kabugaton versus sa standard nilang kabugaton sa ilang edad. How this differ from stunted children? Ang stunted naman ang ilan na mga height. So, putot sila or nubo sila versus sa standard nga height sa WHO nga CGS table. Ang feeding programs nga ginasakdag sang syudad paagi sa Urban Basic Services Division kag mga kabaranggayan kabahin lamang sa matikang agud mapaganhagan ang kadamuon sa mga undernourished children. Labi nga ginapaabot diri ang kooperasyon sa mga mismo ginikanan nga mong magapasiguro nga kumpleto ang pagpabakuna sang ilang mga anak. So, hindi lang pagkaon, ang livelihood sang ginikanan, no? Ang presyo, no? Dako man ang factor, ang pinangitanan, ang katinluon or kahigkoon sa aton palibot. Kung ang aton bilang mga kabataan immunize, no? Kahit kung hindi, which do mga 40+% lang aton immunization rate mo for fully immunized child. So nagasaka man ang ilang chances for infection. So mas naga-prone sila sa mga masakit and naga-contribute to undernutrition. Ang epekto sang pandemic kag kapegaduhon kabahin sa mga kabangdanan sang pagsaka sang kadamuon sang undernourished children. Pero paagi man sa ginapasanyo nga urban gardening program sa mga barangay, ginalauman nga mabuhinan kag maagapan ang ikayong lawas sa mga kabataan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Niklingaw gali ng tawon ng mga bata, mga babies, pag pinanumba, nakabang sa silong doon kalingaw man ng tawon. Kag isa man ni sa mga gaming sang Bacolod LGU agod mapasanyog ang kampanya batok sa mga undernourished children. Masadya kay guro, panumba na kamang mga tatay sa salong. Kahapon ito mga balita sa Negros subungad lang. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.